Dako gid ang pagpasalamat ni punong barangay Lea Salcedo sang Aspera Sara matapos ang naging desisyon sa mga ginikanan ni estudyante kag barangay officials nga tungo na lang sang tanan nga 4th-year college students sa ila barangay ang pagabatono nilang cash assistance halin sa Bawat Barangay Makikinabang Program sa national government. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Salcedo, yagin pahayag nga 31 ka mga kwalipikado nga 4th-year students ang magatunga sang 100,000 sa baylo nga 5 lamang ka mga estudyante ang magabenepisyo diri. Sunod sa iyan, nagpatawag galayon sila sang meeting sa ila barangay sa nakompleto ang lista sa ilang paghahatagan agud man nga matagaan sang pinalkagmay nga desisyon sa pagbulig sa mga estudyante. Ginpakigbahin man niya nga mangin dako gid ini nga bulig sa mga padayon nga naga-eskwela sang maayo. Naibalawaan nga posible nga maparigan ang distribusyon sang among assistance para buton nga Hulyo 19 para sa 1721 ka mga kabaranggayan sa probinsya sang Iloilo. Ang proseso namon diri sa akon barangay sang nabatian namon nga may ara nga 100,000 nga igapahatag para sa aton nga mga incoming 4th-year students. Kag 5 lang no ang maka-avail sina. Ang ginhimo namon diri sa barangay, nagapatawag ako sa akon nga mga volunteers kag kagawad. Ginpalibot namon sa sila kag ginpalista gid kung sino ang incoming 4th-year. Dako gid ang ako nagpapasalamat no sa pagintindi ka sang aton gid nga mga ginikanan no kay nagpasugot gid sila nga i-share gid sang ilang mga kabataan ang ilang nga makuha ka 20,000 sa mga kaupod man nila nga wala na pilian. Si punong barangay Lea Salcedo sang Aspera Sara, Iloilo.